Broadcasting Company. Sa balita, issue, komentaryo, serbisyo publiko, issue, serbisyo publiko, aksyon, radyo, sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Company. Sa balita, issue, komentaryo, serbisyo publiko, issue, serbisyo publiko, aksyon, radyo, sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Company. Sa balita, issue, komentaryo, serbisyo publiko, issue, serbisyo publiko, aksyon, radyo, sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting, issue, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31. aksyon, radyo. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 21 na bulan sang Abril tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, resolusyon nga nagakondinar sa natabo nga engkwentro sa Himamaylan ginpasar sang mga kongresista sa Negros Island. Congressman Gasataya nanawagan sa mga concerned agency sa istrikto nga tikang nga ipatuman sa seaports, shoreline, barangay kag border sang siyudad sang Bacolod. Nokpo, mas ginpaalerto kasunod sang engkwentro sa siyudad sang Himamaylan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ari na, kina-finalize na ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya desisyon kag natala na ipagwa subong nga simana may kaagtanan sa Luzon-wide Enhanced Community Quarantine nga magatakop sa Abril 30. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, anuman ang desisyon sang Presidente, kinahanglan handaan. Dugang pa ni Roque, tunga sang desisyon sang Presidente sa pamangkot kung bala kakason ang Enhanced Community Quarantine nga ginpatuman karon bangod sang COVID-19 pagkatapos Abril 30. Ang ECQ sa Luzon ang una gipatuman sa tong Marso 17 kag natalana kuntani magatakop Abril 13 apang Abril 7 sang gindesisyonan sang gobyerno nga palawigon tubtob Abril 30. Kung ano mangindesisyon sang presidente, ini may angot pa man sa mga ginhimo sang aton mga kauturan, ginsunod bala ang panugyan sang gobyerno. Dapat bala nga untaton na ining karon enhanced community quarantine o kon dapat bala dugangan pa, dugang nga extension ang kinahanglan bangod may pipila pa ka mga kauturan naton nga tig-aulo
may mga ritubado sa gihapon nga wala nagatuman sang anuman nga pagsulundan sang aton gobyerno. So nagadepende ini sa tao. Ang pagtuman, may mga malalison bala, bagay gid bala, nga kakasuna o kung may extension pa pagkatapos ang Abril 30. Ang sabat sina, depende sa kooperasyon, depende sa pagtuman sang tao sa mga mando sang gobyerno, nasyonal, probinsyal, kag lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na morning. Bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Sa malabutan sa aton signal, kamusta ang aton mga kauturan sa kabanwanan kag kasyudaran, lakip na dire sa siyudad sang Bacolod. Kamusta na ang pagbugtaw ninyo? Pagbugtaw gid himos na yon kadto sa mga merkado. Pero kinahanglan kay Martes subong ang numero eben na hindi kay odd number, kay base kung hindi kamo pagpasudlon sa mga merkado. Kamusta ng palibot? Kamusta na ang mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Idulongin na sang aton patrol, sini nga kaagahon. Kibot gani ko, Martes subong, ang nagaman sa patrol, ba? Hindi ba lang daw Biyernes? Pero nga ang si Action Eden subong ang ara sa patrol. Ati mayo man, no? Kay aga pa nagbugtaw, amo na silang mga mapisan, mga tingog sa bagong henerasyon, amo silang mga future naton sa broadcast industry. Upo naton sa patrol, sining kagahon, si Action Eden Aboso. Action Eden, morning. Good morning, Action Fred 2468. Tandaan yun, Action Fred, subong adlaw. Kay para te hindi magkalipat gidato nga mga ka-action. Tungod mo, Action Fred, siging patuman natin nga mga flexible ba nga work time. Taga Tuesday, kada sa din nalipat mo sa schedule ko. Taga Tuesday kag kada Friday, Action Friend. Ako danay ang bulos kay Action Alvin Graba. Sa subong nga adlaw, Action Fred, rin naman kita sa live sa Libertad Public Market. Kay amo naman yapon na bisan may COVID-19 pandemic, dapat nagapadayon lang sa yapon ang pagpangabuhi man, Action Fred, no, sa mga tao. Kay kung may mga manugbakal, may mga nagabaligya gina, Action Fred. Kay syempre anong kanon sa pang-adlaw-adlaw kung wala man lang sang manugbakal, wala man sang ginabaklan. So give and take, Action Fred. Pero do subong nga Martes sang aga,
Daw unlike nagligan nga Martes ang ari kita dirono do naghagan-hagan action Fred ang tawo. Kaga na notice ta do may iban nga mga vendors nga daw wala subong kay hindi man sila nga mambal ta nga sa ulo to di action Fred no maragabaligya. Pero makita mo gid bala kay ti kagahon pa may nagaplastar diri mo sa higit sang dalan. Mga nagabulante lang action Fred nagahumlad lang sila sang kung ano ila baligya. Pero kay inaya dito ya sa uluunhan nang may ara to ya corner nga do wala to mga vendors usually ang mga nagabaligya action Fred sang pakong kung ano pa da nga mga pwede nila ibaligya kag na notice action Fred no bisan nga kajutay sang tawo subong sa Libertad kag Kahawan do nalipatan naman guro kuha ang basura diri sa corner ay kay duga tumpok naman pa. Nagatumpo ka, nagausbong gid ang baho action Fred, naga-mask ikaw, naga-face mask ka, nagalapos gid ang baho. Pero nagasulod ng baho gid. Oo, gabukid-bukid naman? Wala man bukid-bukid action Fred, pero do arab lang ginhalinan sang basura blaguro. Although may mga basura pero jutay galiti mga utan may madulot dera. Kag mabasa tido kalain gid sang baho duga sulod gid sa imo nga kaluluwa. Lain naman ina yang kagaw. Lain naman iya. Hindi na COVID-19. Baho ginaya sa basura. Correct action Fred. Di kabudlay man na kay kung hakloon mo na base ko ano naman ang mga virus. So ko nati syempre action Fred sakit gid sa ilong kag hilab sa tiyan. Amo na da ti kaluluoy sa mga vendor. Nga nagatinero direkti hindi malikawan nga mga manugbakal malalain di ka mareklamo naman kung ano naman ang ano naman nga may baho naman liwat nga nga kaligwas ang lugar galing kay ti maya na lang kono action Fred gani kay wala may gahuyop ang hangin pero kay kung maghuyop ni ba kalain-lain giguro kay action din action Fred mas maaga ni subong at jutay lang ang gagwa sila puluyan jutay lang ang basura. Wala pang makot sa kay PM na? Na base naglain ng ilang schedule o kung ano ning sitwasyon action Fred. Kaya sa IPM yung pagkabalota, nagakuha man lang sila basura mo. Pero wala nagapangdagnas, gid bala kung baga action Fred. Mga bilin-bilin, dira nga mga sagbot o kung duga da sang utan nga nadunot. Mo na action Fred kisa bala nagatuga man sang lain nga baho. Pero action Fred, di April 21 subong, nakabalota nga ikaduha subong adlaw sang modified community quarantine naman ni action Fred sang probinsya sang Negros Occidental, di bala. Pero kagabi action Fred nakibot kita kay tigin kumpirmar ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang ikaduha nga nagpositibo sa COVID-19. Isa ini siya ka-driver, action Fred, no, nga naghalin sa Pavia, Iloilo. Para sa information sang aton nga mga ka-action, hindi niya sa Bacolod City ha, sa Negros Occidental ini action Fred. Di nga nakasulod kuno sa aton diri sa probinsya. From halin siya sa Iloilo action Fred. Actually taga Banwa siya. Isa siya sa taga Banwa di siya sang Southern Negros action Fred no. Suno kay Lacson. Actually nambal naman gani ni Governor nga taga Banwa ini siya sang La Castellana action Fred. Bali halin sa Pavia Iloilo dito siya nagatrabaho kag driver ini siya action Fred kag una-una asymptomatic ni siya. Pag-abot niya sa Iloilo, gin-home quarantine siya kag nagpabilin nga asymptomatic. Kag apang sang Abril 5 tubtob 6 nagbatsyag ini siya action Fred no sang hilanat kag in LBM nga pila lang ka mga sintomas man sang amo nga masakit. Abril 8 action Fred, gintawgan siya sang iyang nga amo nga taga Iloilo nga nagpositibo sa COVID-19. Ang amo niya to sa Iloilo action Fred, amo ang Western Visayas patient number 37. Si bangod sini Abril 11 sang ginpahibalo sang pasyente ang iya kondisyon sa health office sa Banwa man sang La Castellana. Rason nga ginkuhaan siya gilayon action Fred sang test. Abril 13 sang gindala sa laboratory ang iya specimen. Kag Abril 20 naman action Fred no sang nagwa ang resulta nga ginasaad nga positibo ini sa COVID-19 kagapon lang gid.
kagapon lang action Fred kundiin una man nga adlaw nga ginpatuman ang modified community quarantine diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ang malain sila kiti madamo ng iyang naupdan, nasugilanon, ti daw majutay nga mga disgrasya gid. Pero may good news man somehow action Fred no kay ang iyang asawa kag ang bata nga dungan nga nagpa-test sa iya ang nagnegatibo iya sa COVID-19. Pero ti syempre action Fred no amo ning mabulubudlay gani sa amo nga masakit kay may mga asymptomatic action Fred mo ti ang butang tang tawo na nga nalatnan asymptomatic siya. Wala siya may ginabatsyag sa iya kaugalingon pero nagapanglaton na siya gali. Kaya mo budlay, wala action Fred, amo ng essence sang paghambal, bala nga home quarantine. Kaya wala kakabalo, carrier kagali iya, pag nagsigi kalagaw, nagapanglaton ka nagali sa iban. That's why nga ti hugot ginapatuman ang home quarantine, amo na gani kay may asymptomatic. Pero ti action Fred, nadiskubrihan nga hindi lamang ang amo ni Negros Occidental patient number 2 nga si patient number 37 ang mahimo na kalaton sang kagaw kunti pati na ang Western Visayas patient number 38 nga ginapatihan related man sa Western Visayas patient number 37. Ti subong nga adlaw action Fred magapadulong ang pila ka personnel sang Provincial Health Office para magpatigayon naman sang contact tracing, kaguhaan sang sample ang mga potensyal nga naka-close contact sang pasyente. Amo naman yung mga budlay sa ato naman ng mga authorities, action Fred, no? Kung hindi mag-cooperate ning mga tikunay baluan mo, banaon mo na lang kung nagkita na mo, halin pa lang sang pag-abot ya di or sang nga LBM pa siya, ipresentar na lang ang kaugalingon nga magpa-check kag magpakwa sang swab test. Hindi ang iba na action Fred mo na hadlok. Amo na bala may kahadlok kidang tawo bangod nga matabo sa ilang iba na inugbayad sa ospital kung ano-ano pa action Fred ba i-judge naman sang iban, i-discriminate sang iban. Quarantina ka 14 días. No, na amo na action Fred kabudlay bala kay ang mga tawo bisan ano mo na ka-educate action Fred but kung ara gid mismo sa ila kaugalingon ang kahadlok ti amo ina ang bulubudlay pero ti kabay pa action Fred nga maka negative ni siya gyapon kung baga action Fred no maka move on o kung negative din ang patigayonon nga another test sa action Fred kay ti ni siya mo 43 years old, gikan sa barangay na to, La Castellana. Amo ni siya ang naka-close contact sang West Visayas patient number 37 kag 38. Pero sa una pa lang daan na symptomatic na siya. Do indication, balaksyon Fred, nga nami ang iya nga immune system. Pero amo na lang action Fred, ang pangamuyoon man sang tanan, nga ma-okay na siya kag ma-negative na pero ang iban ginakulbaan naman action Fred kaysa pagkabalo breaking news kagabi kasi mambala man sila ay ang modified ni community quarantine basi ibalik naman balaliwat action Fred sa enhanced community quarantine. Kay naghalog-halog ni action Fred mo ang modified community quarantine sa pagkabalota sa diri sa pinakabanwa sa mga banwa kay syudad diri sa Negros Occidental bangod sa modified community quarantine ang mga tricycad kag mga na dula si Action Eden aber mangita ta sang aton sini another communication nga makabalik siya no liog ko ara na siya Action Eden come again. Yes amo na action Fred amo na maning ibaloon naton kon nati basi karon aside from interview kay Gov kagabi I believe nga ti magapatigayo naman action Fred sang press conference para man ipabalo kagang further man action Fred nga detalye pa sa angot sa sini nga pasyente kag anong plano nila especially sa contact tracing basi may mga pangabay sila action Fred no para madasig ang proseso sang tanan kay sa San-O pa na di siya daan ari although may community quarantine pero hindi kayo malikawan kis ablaction friend sa tapad balay na mo bisitahon ka kag istoryahon ka be considered ginanadayon action friend no nga pipiladaan lang dahil sa kametro dapat mong kalayoon
nga para hindi ka malabugan sang laway action Fred para nga tiyan mo na kuno ang process kung matapikan ka sang laway nga may virus may kapuda sa imo mata, sa imo ilong, sa imo baba, di posible gid nga matapikan ka. Action Edwin, hindi ni mabudlay, magkooperar lang ang tanan-tanan nga na close contact niya, ang tanan niya nga mga kabyanan, ang iya sini na upod sa pila kaadlaw nga ari siya diri sa probinsya, hindi na magkadlok bala, medyo kooperar na lang. Kadto na lang sa malapit nga mga frontliner naton, pahibalo nga isa siya sa na-contact sining pasyente nga ni, para nga matapna gilayon ining paglapta naman sa kagaw. Correct action Fred. Amo ginada ang ginapangabay sang tanan. Nga mag-cooperate lang, especially sa aton authorities action Fred, no? Nga mag-cooperate lang kag hindi gid magkahadlok bangod mas kaladlokan kung tago-tago guda ang imo nga nabatsyag dali kay nagapanglaton ka na paminsaron hindi lang action Fred ang kagalingon no kundi ang pamilya mo kasi nakita ta naman na ibaluan sang tanan nga traidor gini action Fred nga masakit kita mo may mga asymptomatic gani tiyan mo nang bulubudlay action Fred di gina-expect naton nga ti mahugot pagid ang treat ba action Fred no sang quarantine kay ang iban nga ni daan action Fred no ang rason nila nga magwa gid sila kay we understand man pala nga buhian nila pero mo na gani action Fred kabudlay man kay ara lang sa palibot ang virus nagahulat kung sa sino ang latnan kag saylohan niya kaya mo na hambal nila nga kung mag-stop sa isa ka tawo action Fred that's why may quarantine para mauntap na iningat tanan pero para ma-boost man ang aton immune system action Fred no mamangkot diya sang presyo sang prutas naman action Fred. Mamangkot kita dire. Bigo mamangkot lang ko presyo sang prutas nyo live gas action Radyo Bacolod. Tagpila ni subong ang kilo sang pakwan. 25. Tag 25 kilos pero action Fred do dako pa sa ulo. Do mga lambot ang iban ko action Fred dako lambot ni 10 kilo sobra no ang iban kay dagko gid ya. Mga kilo or Oo. Ang sino wala mo pangalan? Sorry, wala ko pamangkot. si Kyle Gali. Si Kyle. Oo, si Kyle. Ang ato niya nga pa, tagkila ni? Sa Gold 15, isang ilaw. Ang luto? 140. 140. Pero grabe, mayo na lang di action Fred. Kaya dito wala yon sa may Lacson, may ara man na prutasan mo, nakibot kaya liga, nagbakal ko sa pao. 250 ang kilo. Ang isa kilo? Luto? Oo. Luto, ang isa ka kilo, doon mo wala ni gani ka talagko. Dito doon nadagdaga nga baga ko, kaya 4 ka bilo, isa kilo, 250. Kambal ko na, pati liso, tutulon ko na lang mo, Ay. 250. Pero kaya nga doon nga, ni gani kabugaw? Kabugaw, 100. Amo ni nga paborito ko, action Fred mong kabugaw, 100. Di ba may linlaing nga kabugaw? Kasi doon may puti, tapos doon may pink ang unod. Ara yan na ninyo, yung color green. Ang color nasa red. Color red na sa. Daba, nangalin? Babaw. Ang apple, yung tagpiraso mo. Ang nagto, tag 25, ang tag 25. May tagpulaon man. Orange siya. Tag 20. May harap mo kami pulaon nga pungpan. Ang lemon. Ang lemon, 20. Tag 20 ang, oo. May chiko siya? May Chico ka de? Wala. Si Chico, subong action Fred out. Hindi ba? Damo-damo na chiko, subong. Silver pa na iya? Subong pertik damo, na paborito ko eh. Adlaw-adlaw, gabakal ko eh. Sa day, hindi ka bakal? Lagyan sa muda, damo. Very good. Ito ang saging niya, migo rin sila. 80 ngila. 80. Ano ang pinakabakal, subong? Lemon. Lemon? Okay, iban action Fred mo, may diet lang iban. Nabutang nila sa tubig, pero tinami man kay vitamin C man mo, no? Pero tag 20 ang isa daan action Fred. Ang iba, pila man kadlaw sa ref ang lemon, Ang imo da nga pichel, kaya doon mo sa, kaya hihad ka lemon, ibutang mo da. Di refill ka lang, pwede guro 3 kadlaw. Galing tiga matamat la, ang sabore. Pero kamusta amigo, ang bakla na, damo, paman nga bakal. Dahil sa nga baka gani. Try na lang. Oo.
Hindi pa rin ang legal na. Subukin ito ka para wag nakamusang customer, no? So, una, yan nagka-conversion. Tama action, Fred, kung magbakal ka di sa Libertad, singitan ka lang di pag-abot mo, pangitawag mo si Kyle. Kaya tagaan niya ako ng sang action, Fred, Ispinto. discount. Oo. 60% gid ko no, basta pag-abot mo di sa Libertad, di singitan ka. Ay. Kanami, pa di sang gasaw, no bro, already. Medicine when your tummy aches. Tayo sunod sa pangkanta ko, no? Kanami, di nakatubang sa electric pan, di action, Fred. Okay, kapag paang gid ya, temprano pa, kapaang gid action, Fred. Aling kagabi? Oo, grabe, gid. Di, dugangan, padaan nga kahat, padaan sa akon. Di, nagbumbuhan ka, ang kagkahat ko, ti, ate, init-init, na gid. Pero ti action, Fred, mga nagapanguna man nga balak laundry sa Libertad Public Market. Kag ang ti impormasyon regarding man sa ikaduha nga nagpositibo sa COVID-19 diri man sa probinsya sang Negros Occidental. Stay safe lang yung mga ka-action, stay home, kag pagpangamuyo. Live diri sa Libertad Public Market, ini section ida na po sa una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Ang patok na iya, hindi ka magkakulba. Kung naka-close contact ka, sining nangin positibo sa COVID-19, report ka na yun sa pinakalapit nga hospital. Report ka na yun sa pila naton ka mga frontliner. Hindi ka magkakulba. Ang kulbaano pagidya kung hindi ka mag-report, basi bala, kabay pa hindi lang, nga natapikan ka sa among kagaw, kadig pauli ka sa pamilya mo, maluoy ka sa kabataan mo. No? Amo na iyang pinaka-importante. Wala ka man dapat kulbaan. I-quarantina ka, tagaan ka tanan nga bulong para maumpawan ka. Pero kung magipos-ipos ka, kag naka-close contact ka, wala pa man siguro kung nalatnan ka, pobre man ang pamilya mo. So gapil kita, kung kadesin o ang napalapitan niya, nasugilano niya, palapit na sa aton sini gobyerno. Agod yadto matagaan tambal kon pananglitan nalatnan kagiman. Kay kung negatibo, ti papaulion ka man. Pero kung kulbaan ka, kagbase, wala man naton ginapangamuyo, nga positibo ka, may kadisgrasyahan gid ang imo pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Kinanglan nga padayon ka makapacheck up, padayon ka makapakonsulta, libre kadto kadra sa Life Extension Clinic. Alas 9 sang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Amo ning pinaka-importante gid. Komportable man matinlo ang Life Extension Clinic, sigurado maserbisyuhan kamo. Bakal kamo sa ila produkto nga posible amo ini makatapna sa pamalatian nga subong nagaduging dire sa pungsod naton. Kay ang ila sini nga ginahanay sa inyo kag mabakal sa Life Extension Clinic, amo ni siya ang pinakamapatihan nga vitamin hormone, ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Hindi ka mo magpasimpalad sa iban, iniya sigurado kay man gina-endorse ini sa mga medical doctor. Ang bosilingon, maayo klase ini. Kay bisan sa iban nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ining Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.A. Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos, Ciudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, resolusyon nga nagakondinar sa natabo nga engkwentro sa Himamaylan, ginpasar sa mga kongresista sa Negros Island. Balita Kapitolyo. Detalye sa ni upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. 11 ka mga kongresista sa Negros Island ang nagahugpong agad nga magpasar sang isa ka resolusyon kahapon sang hapon. Resolusyon nga lubos nga nagakondinar sa suro sa ila hindi maayo nga tikang nga ginhimo sang New People's Army o kon na NPA nga papangatake sa mga miyembro sang 94th Infantry Battalion sang 303rd Philippine Army sa Security Patrol sa Sitio Tugas, Barangay Carabalan na sunad sa Himamaylan sadtong Domingo. Ining insidente na resulta sa kamatayon sang 3 ka mga homines ka mga soldado kag pagkasamad sang 4 pa kaiban. Sunod sa ila, makabigidi nga isa ka matalaw nga tikang ang ginhimo sang mga rebelde nga papangatake sa mga soldado nga nagapatayon sang pagbulig sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program sa mga benepisyaryong apektado sa COVID-19. Nagapatiman ang ining kongresista o kung mga kongresista na isa ini kapag-supak sa unilateral ceasefire agreement. Ini nga mga kongresista ang ginabugusan sang 7 halin diri sa Negros Occidental, 3 halin sa Negros Oriental, kag isa ka kongresista sang Abang Lingkod. Ang kaasunog gikan sa Kapitolyo Action, Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Ang aton niya panawagan, mag-isa, magkooperar, ulupod-upod kita tanan, awayon ta ang hindi makita nga kagaw, hindi kita magpinatyanay nga lunsay Pilipino. Isahon tan tindog ta, buligan ta ini, kooperahan ta.
ikaw, ako, kita tanan, posible nga matapikan sang kagaw. Hindi kita magpinatyanay. Agod nga bisan paano, ang aton bala pag-ululupod, ang aton kooperasyon, kinahanglanon naton. Hindi ini panahon sang ilinaway, hindi ini panahon sang pagpinatyanay. Panahon ini sang pagbinuligay, kaini nga problema, pandemic ini, ang buot silingon, hindi lang sa pungsod Pilipinas, bilog ini nga kalibutan. Aber, ang aton mga tinindugan, kag ang pila ka mga pagtuluhan, kag ginapatihan, ipahigad tanay na. Bululigan ta ini, ang problema, sang bilog nga kalibutan, ang pagtap na awayon, ang kagaw, ining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo pagkulunyon kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nagkalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalat na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalangga
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. This time check is brought to you by certified world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sa O kapi-kapi tanay, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Sa may mga diabetes, mayo ini kay wala kalamay, natural sweetener lang. Makabulig papaalerto sa aton lawas kag paminsaron. Kapangapin na kamo, pwede ini kay lulo, kay lula, ginikanan, kabataan. Hindi kamo magkabalaka. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive nga kape. Maayo manis paminsaron sa kabataan. Daw gapagsik ka kabataan ba, daw lagi nakapoy. Daw permi lang happy ang kabataan. Malayo sa balatian. Kay gintunan gid ini sa mga sayantipiko dito sa Amerika, dito na diskubrihan nga kung berde pagali ang kape, porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin, loaded pa sang phytonutrients. Ang panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kumatinlong colon, malayo kita sa masakit. May ara utod kita nga hindi makaitsari isa, dua, tatlo kadlaw ka, delikado. Kapi-kapi ka lang. Dr. Alfred's Green Coffee, makibuot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Sa aton mga kauturan, medyo kooperar na kita kay hindi kita kapakota. Base kon pag Abril 30, another extension kung tig-agid ang aton ulo. Sa aton mga kauturan, mao abi updan ta na lang ini. Pila na lang kaadlaw. Luyag man naton nga makabalik kita sa hindi lang gawi sa una ya nga anytime makagwa kas balay mo, anytime makalagaw ka, makauluin tra ka to sa grupo, makasulusugilanon kita, bisan may uluantad lang, pero okay. Ambot silingon daw mangin normal gawa ang aton pagpangabuhi. Pero kung magpakatiga kita, sige lang kita ritubado, sige lalis kung anong mando sa gobyerno, disgrasya. Base kon hindi lang Abril 30, base kon may extension pa. Sino maantos? Kita man gyapon, ikaw, ako, kita tanan. Kung sigihon taning pagkaritubado ta, ambot, daw hindi ko makaintindi.
amo na ni nga pabalo sa gobyerno, sa mga blatter entry, may mga nagkaladakpan gihapon, sa curfew, may galalis gihapon, may nagagwa gihapon, wala sang home quarantine pass, kag iban pa. Ti kung sigihon tayo ni, siling sa gobyerno, sigihan nyo, kay sigihon manamon ni. Lantaon ta ko sinong mantos, okay lang. May mga amelioration program. May ara panghatag ang mga syudad kag kabanwanan. May ara man ginahatag ang mga barangay. May ara man mga individual pila naton ka mga kauturan nga may kabalaka, nga may sulusubra sa ila kinitaan nga nagapanghatag bulig man. Pero ti hasta mintas gid ining paghinatagay. Laing gid nga libre kita makagwa, makabulubaligya kita, makabiyahe ang aton mga driver, may ara kitaon ang aton mga remedyo general, kag iban pa. So mga ti abnormal ginang pagpangabuhi. Bisan anon ta, may igo gid sa pila naton ka mga utod nga hindi malabutan sa bulig, nga ginagutom. Wala na gani tilig-angon ang iban. So, kooperahantan lang ini. Updan ta ini. Kaya maluoy kita sa pila naton ka mga kauturan, baylo kung ara ka sa listahan. Bisan ara ka pa sa listahan, pila kadlaw gid. Kag maurot ining ginhatag pinansyal man, bugas man, o kung ano dira, sang pila naton ka mga kauturan, gobyerno, kagiban pa. Lain niya kung libre paso kita, nga makabiyahe mga driver, mga vendor naton makaladlad, makabaligya sa ilang mga produkto, matag-adlaw nga tanan, may gamiton sila ya. Ibakal kilo-kilo bugas. Kung sigihon taning pagpakatiga, sigihon ta pagkaritobado ta, kita man gyapon ang mapinitensya. Hindi kita kabalik sa normal naton nga pagpagabuhi. So palihog lang. Updan ta lang ini. Ini tanan para man sa aton kaayuhan, para hindi maglapta, kag matapna na ining kagaw nga makalalaton kag makamamatay. Palihog lang. Kooperar kita. Hindi masyado tig-aulo kay kita man gyapon ang magaantos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginenggamyo ang mga aksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Happy birthday gali kay Baby Tan sang Liberty First. Kay partner Baby Tan, happy birthday sa imo karon nga adlaw. Happy birthday man kay Ilmo Osorio sang Lasal Avenue. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang Las 5:31 na diri kita mga balita naton sa City Hall. Si Congressman Greg Gasataya nanawagan sa mga concerned agency istrikto nga tikang nga ipatuman sa seaports, shoreline, barangay kag border sang syudad sang Bacolod. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May nga-aksyon na Fred, nagapanawagan ang mga opisyal sa syudad sang Bacolod sa otoridad sang mas hugot nga pagpatuman o pagbantay sa mga seaport, borders kag shoreline barangay sa Bacolod City. Ini matapos action Fred ang paandam nga gin-issue ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang otini sa mga tawo nga gin-aligara illegal nga nagahalin sa ilang probinsya kasunod man sang pagsaka sang COVID-19 cases sa ilang lugar. Sulo kay Congressman Greg Gasataya, mas maayo karon ang sitwasyon sang Bacolod kag Negros Occidental kung ikumparar naton sa mga katupad nga mga probinsya kaangin na lamang sang Cebu nga mayara na sang masobra 180 ka mga COVID-19 cases. Sulo kay Gasataya, dapat masiguro nga wala sang may makasakay nga unauthorized o kung hindi autorisado nga mga persona sa mga cargo trucks nga naga-deliver sang essential goods sa probinsya. Isa diri sa mga panawagan ni Gasataya nga dapat consistent ang pagmonitor kag pagbantay sa otoridad. Bawod sunod si Action Fred, pwede makasakay sa motorized bangka ang mga taga Cebu para gid lamang makatabok diri sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Amo na nag-call kita sa aton national agencies nga makabulig ensure nga wala sang illegal entry nga magasunod sa probinsya sang Negros sa diri sa isla sang Negros no kay delikado gid. At the same time ang strengthen pati siguro sa aton nga mga seaport allowed na magsulod ang mga cargo trucks o pati ensure gid nga wala sang may nagasakay nga ay autorisado no ka delikado kasi malutsan kita diri sa Negros. Dabatian si Congressman Greg Gasataya. Life Extension Coffee Mix ang kaping highly recommended bangod madamo ini sang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahamtang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air.
They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Standard Time, las 5:39. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Dire kita, nokpo mas ginpaalerto kasunod sang engkwentro sa siyudad sang Himamaylan. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-aksyon na Fred mas ginalerto pagid ni Negros Occidental Police Provincial Office o Conocpo Director Police Colonel Romeo Baleros ang tanan nga kapulisan sa probinsya kasunod sa encounter nga nagluntad sa syudad sang Himamaylan. Suno kay Baleros ginpasaguro niya nga mas advance ang monitoring sang kapulisan antes magpadulong sa lugar nga nagakinahanglan sa pagresponde sa otoridad. Dugang sa direktor, ginuna Manila ang seguridad sa mga frontliners labi na sa mga nagadulong sa financial assistance kaangay sang social amelioration cash sang gobyerno. We raised the precautionary measure of our police station and our personnel to be able to prevent any hostile attack from any of the state. Because although we are on the process of providing security assistance in the implementation of executive or the enhanced community quarantine. Una si Action Fred, 3 patay sa tong Domingo mo sa tong enkwentro sang Philippine Army kag ginapatihan New People's Army dira sa barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan, probinsya sang Negros Occidental. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:46, mga blatter entre pagkatapos ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53, pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, pito ka mga persona ang nagkaladagpan nga naglapas na naman sa Enhanced Community Quarantine. Kalabanan sa nagkaladagpan ang wala nagasunod sa number coding scheme, samtang ang iban ang wala naman sang face mask. Sa record ng kapulisan, sa Police Station number 4, duha ang nagkaladagpan, samtang 5 naman sa Police Station 6. Kag wala naman minadagpan sa Police Station 1, Police Station number 2, 7, kag 8. Sa karon Action Fred, apesar nga medyo nagjutay na ang nagkaladagpan sa kada adlaw, nagapabilin nga ang Bacolod sa gihapon ang may pinakadamo nga violators ang sining Enhanced Community Quarantine. Sa impormasyon gikan sa Police Regional Office 6, ang Bacolod Action Fred, ang may violators nga naglambot sa 1,888, samtang ang Negros Occidental Police Provincial Office ang mayara sang 1,480. Ginsundan ini sang Iloilo City Police Office, may 1,258. Samtang sa Iloilo Police Provincial Office may ara sang 119. Sa Guimaras PPO may 10, sa Capiz PPO may 75, sa Antique PPO may 88, samtang sa Aklan PPO may ara naman siya sang 150 Action Fred. Samtang arestado naman ang isa ka lalaki nga ginaligar miyembro sang Tonggogan for Hire Group sa entrapment operation sa isa ka subdivision sa Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Ang nadagpan ang ginkilala kay Ricardo Isturtis III, 37 anyos, residente sang Purok Magayon, Barangay Sumag sa Amuman nga syudad. Sunod kay CIDG Bacolod Officer in Charge Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, nagabaton sang report ang CIDG Bacolod nga nagabaligya sang armas as ining si Isturtis. Sa ginpatigan ang buy-bust operation, napaslawan ang suspetsado nga magpakita sang dokumento. O kung sa ginpatigan nga operasyon, napaslawan ang suspetsado nga magpakita sang dokumento nga magkapamatuod nga iniautorisado nga magbaligya o kung maghupot sang armas luthang. Pagpahayag pa Action Fred ni Gocotano tuig 2018 sang una nga na-monitor ang hulang ni Isturtis kag ang iya sininga grupo. Na-recover sa suspetsado ang isa ka kalibre 45 pistola, isa ka magazine sang kalibre 45 nga armas luthang kag 7 ka mga wala pa makalupok nga bala. Sa karon ang ining si Isturtis ang priso karon sa custodial facility sang CIDG Bacolod para naman sa nagakaigo nga disposisyon. Balita din sa patrol ang ka-action niyo, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito.
Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social... Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 6, standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.